sa 15 ka mga kandidata nga lunsay mga gwapa, pero si Miss Leon gid ang nanginlabaw kay nakakuha sang corona sang Miss Iloilo 2024. Lexie May, Kaimoso Brooks, Leon. Antes pa ang coronation night sang Miss Iloilo 2024, kanya-kanya na sa aton ang mayaran ng santag sa mga manok kag nagapinostahan na sang mga tinaga kung sino ang pagkakoronahan sa 15 ka mga kandidata. Sa tanan sa ila, hindi man questionable ang pagkagwapa kag ang kaalam, lakip na ang ilatag sa mga advokasya. Sa 15 ka mga kandidata, sa kolor pa lang ni Miss Leon, siya na ang agaw atensyon sa entablado kag perme ang ginahugyasan tawo. Go Miss Leon! Ikaw gidya ang makoronahan! Gani sa iya nga pagrampa sa evening gown, mapapa, wow ka na lang bangod sa kanang-kanang sininga gown, nagakorte nga abs, kag natural nga kagwapon. Pagabot sa paglawag sa top 7, daw medyo nalubat rin ang tingog sa mga supporters ni Miss Leon, bangod ini ang pinakauli nga ginlawag nga makasulod sa top 7. Candidate number 9. Samtang liwat naman nga langin magahod ang palibot sang kasalya sang ginlawag na si Miss Leon bilang bago nga Miss Iloilo 2024. Miss Iloilo 2024 is candidate number 9, Alexie May Brooks. Pero taga-Leon ka manay. Ako magani kay taga-dira ang ako na no, basta. Kag ini si K5 Aaron Refoyo para sa kampiyon nga serbisyo publiko kang Karingawan sa kampiyon nga stasyon sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.